Samtang nagadusok butong ang atong mga opisyalis kung bala pasugtan ini mga kabataan nga nakaedad 10 anyos tungtong 14 anyos na makagwa sa ilang mga balay. Yari naman ang matugtuod nga nagakatabo sa aton nga mga dalanon. Inisa, Kuya Manta. Una nga ginsiling sa National IATF nga pasugtan na ang mga 10 years old to 14 years old na makagwa sa balay bangod yara na kita sa recovery stage. Pero sa kagabi, ginbawi ini sa presidente bangod sang halit na dala sa panibagong variant sang COVID-19 gikan sa United Kingdom. Ang Bacolod ang isa sa mga LGU nga nagaayo sa IATF nga hindi lang tani anay papasugtan ang mga kabataan nga magwa kay delikado pa kag mas makalalaton ang bagong variant sang virus. Pero kung maglibot ka sa mga dalanon, ini ang imo masaksihan. Sa Circumferential Road sa Barangay Bata, may isa ka grupo sa mga magagbay nga mga kabataan nga nagalambiyong sa dalan. Wala sa face mask, wala sa face shield, do wala lang sa pandemic. Nagadugsing pa sa dalan. Sa may Circumferential Road naman sa bahayin sa Barangay Mandalagan, may duha ka mga kabataan nga nagapanglakaton sa dalan nga may bitbit nga mga sako, laban-laban, mga nagapang scrap. Ang isa may mask pero ara sa sagang. Ang isa nga mas huben, wala man sang mask, wala man sang face shield. Sa dalan Lopez Haina, may nagapanglakaton pagitsahigad sang dalan nga mas magagmay nga mga kabataan nga sa dawla lang may ginakahadukan. May task force disiplina kita nga ginporma, pero hindi man tanan ila masalama. May mga opisyal sa barangay, pero hindi sa tanan nga oras sila makabantay. May mga ginikanan nga amo kuntani ang nagasaway sa kabataan. Siguro kinahanglan taanay may masampulan para may matampungawan, Kuya Manta.